Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga suspendido nga Board of Directors ang Seneco mag-file sang motion for reconsideration. Nagalapta nga mga pormas para makaparehistro bilang benepisyaryo sa 4Ps wala naghalin sa DSWD Region 6. Sa balita nasyonal, mga nagabaton prenda sang 4Ps cash cards ginpaandaman ni Tulfo. LTO nagpangabay sang pondo para masolusyonan ang kakulangan sang plaka sang mga salakyan. Sa balita internasyonal, pagpauntat sang Russia sa pagyera sa Ukraine, ginapanawagan sang madamo nga pungsod sa International Court of Justice. Balita sa sports, Gilas Pilipinas na pierde batok sa Team Lebanon sa FIBA Asia Cup. Sa balita entertainment, panawagan ni Amber Heard nga liwat pag-hearing sang defamation case bato kay Johnny Depp ginbasura sang judge sa Virginia. Samtang sa balita espesyal, mga benepisyo sang tugnaw kag mainit nga ginapaligo. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hulyo 14, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 karon nga aga, ang low pressure area sa uli ini nakitaan sa kalayuon nga 185 kilometros nakatundan sang Itbayat, Batanes. Ang southwest monsoon padayon man nga nag-apekto sa western section sang northern kag central Luzon. Ang Western Visayas nakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tugtog kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butlak la 5:32 kaina, mga tunod naman la 6:07 karon sa gabi. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning Liwat Aksyon Eden. Katog now! Dihag. Gakurog-kurog. Gamasa ko yung headline. Gawa mo ko na iya. Ganito kami sa Action Radio. Para di ka Duwadaan kami nag-aircon din namon niya. Para itag naman, di ihag. Okay lang ko. Okay ka lang? Okay na ko. Agwan taon mo lang. Hug yourself. Miss Georgia Gargasaran, morning dira sa imo. Kag happy coffee time. Bow happy. Yes, tatlo gid ka cups ng coffee. Gani, At tatlo ta mo. man. Siya na. Anong ginakape ni Miss Georgia man? I think may chimpo guro nga tagaan ko sa kape ay. Aha, Sang healthy nga I kape. think pahaw. Kaya kung Paminsaran mo pa? Wala pa ko stock. Wala ka basta. Okay. Arata mo na stock. Arata mo na sa aton nga pantry. Yes, sige lang. Kaya gusto magkakasi ni Miss Georgia. Healthy nga kape bla Miss Georgia, no? Yes. Liza Joy Ilon Amoroso, naka-order ka na? Oo, naka-order na ka pa. Good. Ano ka lang, i-confirm ko lang mama nga kung naka-order. Antayin mo na lang. Dramahan kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Wengski Lim Morales, kag kay Abi Natnat, kag August dira, good morning sa inyo sa Sampaloc, Manila. Ma'am Luisa Luing Melos, morning dira sa inyo, kag sa pamilya Ebon dira, no, sa Bago City. Chaindring, mga aga Chaindring. Good morning! Kamusta ang dinuguan? Kuha na sa unagin ng bihon gid sa una. Biho? Nakatila ko to. Bihon Namit, yes. Ang dinuguan ni Ma'am Luing Paged, no? Yes, oo. Namit to ligad. Hustos. Doon nalipat ka na sa sa sabor.
So, Padumdumon niya kawat. Sabi ko, sabad mo sila nga duwa. Ano yung nakasabad mo sila? Sabad mo sila. Gina-on air pa yan nila. Yat hindi taniya ka pang hindi. Amigo tada Melchor Melos, maing agaman. Yes, sir. Good morning. Kay Teacher Romel, Arevalo. Good morning. Yes, Rom, musta ka da? kasi ilan ni Tito Shelo? Pato da kag mga bibi tada. Ano na to? Saan kita Lagang alaga. Saan kita matabok sa ano ganito man kaban ay nalipat ko. Basta sa piyak sang suba da. Piyak sang suba. Piyak suba. Piyak suba. Nerissa Gonzalez, morning dira sa Oton, Iloilo. Yes. Kag of course kay papa niya Pito. Pito. Kag kay Mama Ruth. Ruth. Mama Ruth. Oh. Karon Sige. Kay Sakuragi, thank you so much for sending 75 stars. Madamo nga salamat. Okay, salamat. Oh. Kay Ma'am Jinky Delagdon, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, sa gihapon. Kay Doc Matt Mayo, hambali, lapit na lang gid Miss Gorge. Lapit na lang gid nga maglilid. Samba ko, mabalaan ko man gihapon. Guro, ma'am, kung pakadto ka na day, kay Mga dugay ka nga offline. Mga 2 days siguro ara na sa. Ala, OMG. Sana all. Kay Kagawad Imbong Jucampo, gawad niya, monitor na kami di sa Maon. Monitor na kami di, kay kahapon la siya mo. Na absent si Absent Kagawad. si Kagawad, Basi oo. may session. Oh. Kag dira sa Panukoy kay Remia Garcia, morning dira sa imo Rem. Yes. Si Ating Aragyapon nating. Good. Ano na yan kay curriculum. Part na yan siya curriculum. Ang pagpapati sa Action Radio. Si Miss George Jagli Brewed Coffee. Oh, Yes. Brewed Coffee. Sige lang may time Miss Mas George namit pa ni sa makuan brewed. ko itagaan isuplayan ta Isuplayan. gitu siya, no? Sang black coffee man. Yes. Ana Sinoro, morning dira sa imo. Nagpa-opera ko nung si Kagawad, siya katara kagapon. Muna ganis ni ko Muna. wala sa kahapon nagpa-opera sa gali. Ate, sa matanaw mo subong Kagawad, mga gwapo, ate sigurado, masanag na yung mata. fast healing. Ayun. Fast recovery. Sige. Ben Dads. Greet lang Mariel Badjan Abonales sa iyang birthday karon nga adlaw 25th birthday ni Mariel Badjan Abonales. Happy birthday To you. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Maga-file sang motion for reconsideration ang mga suspendido nga Board of Directors ng Seneco ago diklaro kun nga napaslawan sila mag-file sang notice of extension sa kontrata upod sa KEPCO SPC Power Corporation. Nagapanindugan si Seneco President Jojit Yap upod sa katapos ng Board of Directors nga wala sila sang may nahimo nga anomalya nga nakapekto sa mga konsumidor ligwat sa pahayag sang Power Watch Negros. Nagpagawa sang desisyon ang National Electrification Administration Administrative Committee nga nagamando para sa 30-day suspension kay Yap sa makatapo man sang BOD nga sanay Ernie Larida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panique, Eugene Velasco, anay Board of Director Robert Havillana, kag anay Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla may kang tanan sang ginpatuman nga 20 megawatt contract extension sa Seneco upod sa KEPCO SPC Power Corporation nga nagtakop sinila nga Mayo 2022. Patag man sa katapos ng Board of Directors, naanda na ang hindi pagkuha sang exemption sa contract extension, kag mismo ang Energy Regulatory Commission ang naghatag sang approval para sa time of use rate pending sang approval sang natukod nga kontrata. Ang Consumer Watch Group ang nagpasaka sang kaso batok sa mga Board of Directors kag kay anay Acting General Manager sa Seneco angot sa grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interest of the EC kag MCO. Sa desisyon sang NEA Administrative Committee nga ginpagawa sang Mayo 30, ang mga Board of Directors ang napandutan nga guilty sang simple neglect of duty
kagin pinahan sang 30 ka adlaw nga suspensyon. We are guided. Actually, at the time, may management, tamo kami with in-discuss man na siya namon. We believe nga ina extension is already approved sa 2011. Pamunti ang Alyansa case, nag-start niya 2015. So, amo na yung discuss namon. Ang kabayan sang payag ni Seneco Board of Director President Jojit Yap. Pagahulato naman sang Power Watch Negros ang motion for reconsideration nga igafal sa suspended Seneco Board of Directors. Sa interview section Fighting Line, ipahag ng Winnie Sancho, Secretary General sang Power Watch Negros, nga luyag nila mahibulaan una ang kaundan sang MR sang Seneco para makasabat man sila. Ginklaro ni Sancho nga hindi iniinteresado nga mangin direktor sang Seneco bangod senior citizen na siya matapos nga ining ginahaboy nga issue sa iya bangod sila ang nagpasaka sang kaso. Nagpakabay si Sancho sa mga direktor sang Seneco nga antes magdesisyon, dapat tun-an kung bala nagasunod sa mga requirement. Kaming sabton ina, no? Kulaton naton sa nagakaigo ng panahon kung ano ang kaundan sa ilang motion for reconsideration at sabton naton sa nagakaigo ng mga paagi agud to nga madipinsahan man naton ang aton nga gina-raise nga issue art. Si Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginklaro naman ni Department of Social Welfare and Development Region 6 spokesperson May Rago Castillo nga hindi sa ila naghalin ang nagalapta nga pormas nga ginasiling ginagamit agon makarehistro bilang benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kung 4Ps. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Castillo nga wala sila sang may ginpagwa nga anuman nga sa isang pormas. Suno kay Ragos, halin sa pagpungko sang bagong administrasyon, wala pa sang mando gikan sa ahensya nga pagpanagtag sang bagong pormas may kang tanan sa 4Ps. Liwat ginklaro ni Castillo nga anuman ang nagalapta sa karon nga ginaligar na gikan sa DSWD ang hindi lehitimo nga aktibidad sang ahensya. Samtang ginapahalong naman ni Castillo ang publiko sa paghatag sa impormasyon sa bisan kay sino bangod hindi ang posible magamit sa iligal. 48% pa lamang sa mga pampubliko nga buluthuan si dalon sa Negros Occidental Schools Division ang preparado para sa pagbalik sa klase sa Agosto 22, 2022. Sa datos ni Division Superintendent Marcet Sabaluca, sa petsa nga Hulyo 12, 2022, 252 sa 591 ka mga pampubliko nga buluthuan kag napulo sa 117 ka mga pribado nga eskwelahan ang 100% na nga preparado. Ining mga buluthuan na nahamtang sa mga barwas ng Ibi Magalona, Don Salvador Benedicto, Pontevedra, Toboso kag Valladolid. Ginklaro ni Sabaluca nga sa sininga datos wala malakip ang mga buluthuan nga sakop sa City Schools Division. Ang Revised School Safety Assessment Tool o ng SSAT among ginabasehan sa Department of Education sa pagdeterminar sang kahandaan sa mga buluthuan. Sa DepEd Order 34 Series of 2022 ni Education Secretary Vice President Sara Duterte, magasugod ang school year 2022-2023 sa maabot nga Agosto 12 tubtub Hulyo 7, 2023 samtang umpisa Nobyembre 2, 2022 pati gayunon ang 5 ka adlaw kada semana nga in-person classes sa tanan nga public kag private schools sa bugos nga Pilipinas. Kabutang nga ang mga students ta pwede ang mga unvaccinated magkadto sa aton nga eskwelahan for on-site nga learning. But gina-encourage tagid ang mga parents naton nga mapabakuna gid ang aton nga kabataan. Si Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca. Ginklaro naman ni Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca nga ginatugutan sa gihapon ng mga estudyante nga makapakigbahin sa face-to-face nga klase bisan pa nga wala nakapabakuna kontra COVID-19. Suno kay Sabaluca, wala ginaobligar ang mga estudyante sa COVID-19 vaccination kundi ginainganyo lamang nga magpabakuna agud maproteksyonan ang lawas sa peligro sang virus. Sa nagligan nga Pebrero 14, ginasugdan sa Bacolod kag Negros Occidental ang mass vaccination para sa mga kabataan na edad 5 tubtob 11 anyos. Una dirigin pahig sa Department of Education nga kabahin sa constitutional right sa mga kabataan ang pagpamalibad sa pagpabakuna. Apang ginklaro nga padayon sila nga nagapahigangot sa Department of Health para mainganyo ang mga ginikanan nga mabakunahan ila kabataan kontra COVID-19.
Sa iban pang balita lokal, plano naman ni Councilor Celia Flor nga magpangay sa program of works sa tatlo kadalag ko ang mga merkado sa syudad nga ginpaidalom sa renovation project sang nagligad nga administrasyon. Suno kay Flor, luyag sinihibaloon ang nagakaigo nga detalye sa mga proyekto bilang basihan sa nanging trabaho nga ginhimo sa natungdan nga mga kontraktor. Dugang pa ni Flor, base sa iya ginhimo nga pagpadulong sa Central Market damlag lang, wala ini sa nakitaan nga development sa proyekto, magluwas lamang sa pila ka mga materials nga ginpahamtang sa lugar. Suno pa sa konsehal, luyag lamang sini nga buligan ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez nga nagalaom sang iya kapasidad bilang tagpamuno sang natungdan nga komitiba. Ginaprobahan naman sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang resolusyon ni Councilor Celia Flor nga plano nga pagpanghawan kag pagpanglimpyo sa tatlo kadaragko nga mga merkado sa palibot sang syudad. Suno kay Flor ini nga lihok ang ningin resulta sa iya personal nga pag-inspeksyon sa Central kag Libertad Market sa din aktual sini nga nakitaan ang sitwasyon. Duha pa ni Flor base sa iya resolusyon natala na nga magatukod sa isa ka composite team ang syudad nga ginabugusan sa mga personnel gikan sa General Services Office, CDDRMO kag Mayor's Office nga mo ang magabulig sa natala na patigayunon nga pagpanglimpyo sa mga merkado. Dugang pa sang konsehal magluwas sa katinlo nga luyag sini matabo sa mga merkado, hando man sini nga maareglo ang pagplastar sa nagabaligya nga mga vendors. Sa katapusan nga balita lokal, nagtambong ang mga alkalde kag tiglawas sa naglain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental sa ginpatigan nga information session sang International College of Advanced Education kag Alana K College nahanungod sa Study Earn Program sa Australia nga ginpatigayon sa Negros Residences sa syudad sa Bacolod kahapon sang aga Hulyo 13. Ang speaker sa nasambit nga sesyon amo sanday Wanario John Rivas, Honorary Consul sa Northern Territory, Australia, Sian Mahoney, CEO sang IK, Alana Anderson, CEO sang Alana K College, kag Brian O. Gallagher, Deputy Mayor sang Darwin City. Yara man sa nasambit nga aktibidad sa board members Rita Gatuslao, Anton Oxenio, kag Manuel Frederico, Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, kag mga representante gikan sa sektor sang negosyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Mga nagabaton prenda sang 4-piece cash cards ginpaandaman ni Tulfo. Samtang LTO nagpangabay sang pondo para masolusyonan ang kakulangan sang plaka sa mga salakyan. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato naman kapag ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito. Alright, then kita to naman si Miss Jenky de Alagdon, maayong aga liwat dira sa imo. Good morning kay Arthur Jeff Villasor. Yes, good Sa morning. tanang nga pamilya ni Miss Jinky sa Barangay Pandanon DSB, no? Sa Yes. pamilya di Alagdon, Refuela, kag Tureno. Ay mga Oo. parente, mga Tureno, no? To si sino to gani? Si Maninoy ko man. Si si SB Tureno. Di ba la? SB Tureno. Ang nabalong ka Tureno, to blang tong beautiful to blang naga-serve sa naga-control sa ato, naga-assist bala. Ah. Dumduman mo ta? Huwag kang yes. dumdum bro ah. Sige nga nga. Basta mo beautiful, di mo dumduman kay you want only you to be beautiful. Di Wow! Sana ole. Sige ah. Sige ah.
Okay. Sige Nagpa-opera magli si Kagawad. Yes. Nga, hindi mo siya papatiyan niya. Hindi nakita ko man. Bebe Gregorio Yulo, Boy Bolivar, kay Kumari Tubico, kay classmate Virgil Gaspi Coloso. Musta na dira ang manginihada ko si Kwan gali si Kashmir. Kashmir, teacher Kashmir. Good Musta morning. na? Kamusta mga kadrawingan tada? Nga, pang drawing siya. Mas mga drawing? Oo, malay mo really? yung inyo nga souvenir. Ang tanan niya manininoy, pan-drawing niya. Ay na. Grabe, no? Grabe ba? Kung ako may talent ka muna. Kung ako kaslon. Kung ikaw kaslon. Amuna ako ni pa souvenir sa mga maninoy. So masubmit. So kung manino, ako masubmit ako sa imo picture. Ay, kaso hindi ka gani mag-submit. Ako na tani sugpon ko mo. Ha? Munto kayo ring bearer. Ano pa? Okay mo yaman. Ring beer. Hindi mo na? Uy. Mapagustuhan na mo na mo, no? Uy, ako yung kasalya. Ngay, laya kasalya. May layi na. Ang mga ano Mas sigurado ka pa nga hindi magkalawas mo nga hindi magkaladagdag. Sigurado pa nga hindi ko magsalasalang ara kaya daan mo, no? Correct. Oo. Kaya bugato yung daan. Bugato ring. yung daan. Oo. Ang ring, Kasi kung bata, blayawan. Ikaw to dapat. Sige schedule ta na. Schedule na mga after 5 years. Wow, kalawig na na. Lawig na na. Pila pa lang ko naman. 36 ka na na. Ano? Pila. Kasabad si mo. Ano pa lang ko nang kaka-turn 27. After 5 years? You mean 22 ka pala sa bawang? Yes, of course. Oh my gosh. Siguro magpilo na. Ay, nagpa-Victoria's PNP ko kanina po. Shout out da sa tanan mga kapulisan sa Victoria. Sa Manila, 18 years old pa lang. 18 ka pa lang ko na. Oh my gosh. Small things. Small things. Good morning. Morning dara sa mga kapulisan. Sa ila deputy da kay Sir David. Kag of course, ila Chief of Police Lieutenant Colonel Fajardo. Good morning dira sa imo. Sa ila ni Sir Wayong dira. Good morning. Morning. Si Colonel Gail, may mong intamyaw. Ay, Colonel Gail, kamusta ang mga kapahuan da sa Gimaras? Amo na ang sala mo kay pabatsyag ka diyan. Kay pabatsyag mo kami. Na. Juvie Monares, may aga, draman sa another kumare, Teresa Linaha Kayaw sa Baguio City. Manino, ikaw Bob Francia? Oy, musta? Ga-advance siya daan niya pa thank you. Gin ka, kuha niya ka, kumusta? Kanya kumusta ng ihada? Kuling ko supay gapon. Supay gapon kay ambot kundi na tong panyaga, ya kagang panyapon niya. Nagintamyaw ko. Tuling ko, pirmi ka na ginatamyaw. Ang box gani mo lang. Nagkaladunot na sigurong box guro ay. Sa Mary Joy Pascador, Palabrica, guro ni ay. Good morning, sana kung mababa ang gasolina, baba na rin ang pamasahe sa mga driver kasi pag baba na ang gasolina, hindi naman bumababa ang pamasahe. Paano naman kami na nagko-commute araw-araw? Okay. Actually, ning sinakay sa inintindihan na ilan niya, maintindihan na itong isa kag isa. Kis ati tungon nga pagsaka, alangan nga. Malo kaya hindi mo nagulpi nga magkuhan mo, hindi mo na magsiling nga pagnubo, kasi panubo ka man, gaulat ka pa na isang LTFRB. True. Amo na nga ning kabudlayan, kag realidad sa Pilipinas, Action Boy, tanawon mo wala, dasig magpasaka sang presyo sang gatong. Pero kadamo pa nga mga linalisay para magpasaka sang plitihan. Kag pagpanubo at pareho pa naman sa magpasaka, bala, nga hindi ang mga drivers, hindi dali makapasaka without the approval sang LTFRB. Yes. So, magsaka gasolina, mapetisyon pa na to sila kadamo pa sang agyan, antes magpasaka. Kasi pag nubo, hindi mas nadaan ka panubo, kaya LTFRB man nagyapon. Amo nang budlay. Inintindihan na lang, Pero sa akon, magkasakay kong isa sa kong ginsindi ko nagadugang-dugang man ko. Saan ang last mo masakay? Saan ang last mo masakay? The other day lang. Tagpila pang plite. Kay Romela Ilustre Arevalo, Teacher Romela, may aga dira. Rin nakiking kamusta mo siya mo. Tingin nung tatanya na yung pagpamubod sang pato kay nagsabat niya sa sabi nila, wait natuga ko, Sol Lama Barnacha, Sawadikha. Yeah, perfect. Bacolod. Kag sa iya mga pamilya dira sa Barangay Handumanan. Yes. Happy Thursday man, ma'am. Sol Lama Barnacha. Mariano Mexica. Si Kuan Guro niya Si Mariano? Junjun Guro niya. Junjun. Si Junjun Guro niya. Amot naman nga ni Junjun, Mariano. Rochelle Evangelista. Nga parinti ni Heart. Yes. Parinti ni Heart. Che Zamora. Good morning man sa imo dira.
Sige. Kay dahil na magbato malabago, good morning man, of course. Kag sa tanan nga mga taga-Lagranha dira sa Pilar Compound kuno, good morning sa Brad Edwin ni Ma'am Ana Sinoro. Kag family magsipok dira man sa may Lagranha, La Carlota City, Sir Lorenzo magsipok, good morning. Kay Dennis Nuestro, maing aga man. Kag Si Cyril, Cyril, why? Cyril. Ragali. Thank you so much for sending 75 stars. Cyril Anacleto Sr. Thank you so much sa 75 stars. Sa aton sinima ka-action, pwede ka mo blagyan ka send stars. Wala na nagaunta taton send Si stars. JM gahiyod kung sinyas. Bisinyas. Sabi ko gahiyod. Sige kay Migo ko da muling sa Bago City bla, muling babalik. Muling babalik. Good morning. Standby na sa mga balita national. Kag sa aton nga mga Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Oy, sa mga kwandiraha, mga nagapabaton sang prenda nga mga 4-piece cards. Ginpaandaman ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga pwede mapreso ang mga individual nga nagabaton sang ginaprenda nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4-piece cash cards. Ginpahag ni Tulfo nga paglapas sa lahi ang ginahimo sa mga hindi otorisado o kung lisensyado nga nagapahulam sang kwarta paagi sa pagbaton sang naprenda nga 4-piece cash cards kag nagasukot sa interes sa mga benepisyaryo sang 20 tubtob 40% kada bulan sa kabuusan nga cash assistance nga ginabaton. Suno kay Tulfo, kapin 1 ka milyon ka benepisyaryo sang 4-piece ang kakason sa listahan kag ang bakante ang pagabuslan sang bag-o nga mga benepisyaryo kung sa din madamo nga mga aplikante ang yara sa waiting list. Dunga pa ni Tulfo, kapin 15 milyones ka mga Filipino ang nagaantos ng kapigiduhon sa pungsod Pilipinas. Ginpahag naman ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nga ginkakas niya ang duha ka empleyado gikan sa iyang ahensya bangod sa malain nga pamatasan sa ilang nga trabaho. Sino kay Tulfo, ang nasambit nga mga empleyado ang gikan sa Department of Social Welfare and Development Office sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City kag sa Tagbiliran City. Sino pa kay Tulfo, padayon ang iya pahanumdom sa iyang mga empleyado nga ang ila trabaho amo ang magbulig sa tawo. Dugang pa ni Tulfo, nagpromesa siya sa iyang mga staff ilabi na ang sa 11,000 ka mga contract service workers nga may trabaho sila tubtob tuig 2028 basta himuon nila sang husto ang ilang nga trabaho. Ginapahayag naman sa Department of Education nga pag-abot sang Nobyembre 2 makapatuman na sang 100% nga in-person classes ang tanan nga public ag private school sa pungsod.
Sakop sini hindi lamang ang mga nagapatuman sang alternative delivery modes. Kasunod ini sa pag-anunsyo sang departamento nga mag-uumpisa sa Agosto 22 ang school year 2022-2023. Kaduman sini ang paghatag sang DepEd sa mga opinyon sa liwat nga pagsugod sa mga klase. Kag unahon gid ang 5 ka adlaw nga face-to-face classes kag blended learning nga 3 ka adlaw nga in-person kag 2 ka adlaw nga distance learning nga pagasundan sang 4 ka adlaw nga in-person kag 1 ka adlaw nga distance learning. Suno pa sa DepEd, pwede gihapon ang full distance learning kay patuman ang mga initubtub lamang sa Oktubre. Gindugang pa nga ang in-person classes ay patuman anuman ang COVID alert level sa lugar. Samtang ang school Christmas break mag-uumpisa Disyembre 19 kag magatapos Enero 3 sa masunod nga tuig. Pabor naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga rebisahon ang education curriculum sa pungsod para masiguro nga may nagakaigo nga kaalam kag ikasarang ang mga estudyante sa mga ginatanyag nga trabaho. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ini nakita sa presidente nga solusyon sa jobs mismatch sa pungsod. Kalakip sunod sa iya ang reforma sa curriculum sa mga kagustuhan ni President Marcos Jr. matapos matalakay sa cabinet meeting ang skills competency sa mga trabahante sa pungsod. Ginatagan pagtamod man ni Marcos nga hindi lang ang mga kurso sa Technical Education and Skills Development Authority ang ila rebisahon kundi pati man ang diploma courses. Ginkakas na sa Commission on Higher Education ang moratorium sa pagbukas ng bagong nursing undergraduate program sa mabulutuan sa piyak sang COVID-19 pandemic. Sa press conference, gitpahayag ni CHED Chairperson Prospero de Vera III, sang Martes nga adlaw ginkakas na sa Commission and Bank ang moratorium on nursing matapos ang pag-review kapag tuon. Suno kay de Vera, gin-review ang moratorium sa piyak sang panawagan nga ining kakasun bangod sa kakulang sang healthcare workers sa tion sang pandemya. Ginpresentar ni De Vera ang datos ng DOH nga nagapakita nga ang pungsod ang nagkinanglan sang 201,265 ka nurses base man sa Sustainable Development Goals requirements sa United Nations. Madumduman September 2, 2010 nag-issue ang CHED sang Memorandum Order No. 32 nga nagapauntat sa pagbukas ng tanan nga undergraduate kag graduate programs sa nursing umpisa school year 2011-2012 bangod sa tuman kadamo nga nursing graduates. Nagakinahanglan ang Land Transportation Office sang 6.8 billion pesos para mahatagan sabat ang backlog o kung kakulangan sang plaka sa mga salakyan. Ginbahag ni LTO Officer in Charge Attorney Romeo Vera Cruz nga madamo sa motorista nga nagareklamo tungod wala sang plaka. Pangabay sa opisyal sa Kongreso hatagan sa nagakaigo nga pondong LTO para masolusyonan ang problema. Punto pa ni Vera Cruz nga wala naman sang problema sa produksyon sang plaka tungod may modern plate making plant sila. Sa matuod suno kay Vera Cruz, may duha ka robot nga ginagamit ang LTO para sa paghimo sa mga plaka kung nga wala problema sa backlog basta may pondo. In-file naman sa Kongreso ang House Bill 1753 o kon ang Anti-Underage Drinking Act o kon ang nagadumili sa pagbaligya sa makahulubog ng ilinon sa nagaedad manubo sa 21 anyos kag persona nga may mental condition. Ini ang ginaduso ng Davao City Representative Paulo Duterte kag Benguet Representative Eric Yap nga nagatuyo papanaugan sa penalidad ang mga persona o kon private entities nga nagabaligya sa ilimnon sa mga hindi kwalipikado nga individual. Base sa hagna, ang unqualified individuals amo nagaedad 21 anyos panubo o kon manubo sa 21 anyos apang o kon 21 anyos pero may physical o kon mental disability kon condition. Para sa first offense, ang magalapas ay paidalom sa counseling sa Barangay Council for the Protection of Children antes nga turn over ang mga offender sa ilang ginikanan o kon guardian. Ang mga persona nga yara sa legal nga edad o kon establishmento nga magalapas ang papanaugan sang penalidad nga 50,000 pesos o kung pagkapreso nga hindi magsobra sang 3 ka bulan. Para sa succeeding offense, ipatuman ang parehas nga penalidad kag idugang ang revocation sang lisensya para mag-operate ang negosyo. Kung ang paglapas ang nahimo sang korporasyon, partnership o kon association, ang papanaugan sa penalidad amo ang presidente, general manager o kon ang most senior officers. Nakasumiter na sa ila aplikasyon para manginrehistrado nga botante ang masobra 750,000 ka individual sunod sa Commission on Elections. Hasta sa Lunes, Hulyo 11, may kapin o kon may 757,316 ka individual ang nakaparehistro para makaboto. Masobra naman sa 160,000 ang may aplikasyon para sa pagsaylo sa presinto kag mayara man sang reactivation kag transfer halin sa overseas voting kon nga may 1,013,000,000 o kon 1,013,000
13,805 nga kabugusan sa aplikasyon na nabaton sang COMELEC. Gintala sa Desyembre 5 ang SK kag barangay election. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Ang dugang naton nga mabalita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan. Sige, Action Eden, go. Okay. Good morning! Dira sa aton sining mga ka-action liwat. Kay, diri na ta kay Rochelle Evangelista. Kay Che Zamora, good morning man. Kay Evelyn Nepomuceno. May aga ko no. Have a nice day. Thank you so much. Hamal ni Rochelle Evangelista. Hindi na bugat. Aritos mugwap. Ay, hindi na siya bugat. Very lightweight. No, ano lang ni siya daw. Algudun. Wala talang makita mo kung mabaklan ko sa Action Eden sa mabugat nga ritos. Wala. Kumabalaan niya kung mugat. Kaya amo. Kaya nagapasan ko di sang kalibutan. Thank you so much kay Tita Annelyn sa paghatag sang akon sininga. Aritos. Tita Annelyn. Okay. Kay Ricky Soriano, good morning man. Ga-monitor lang ko na sa Georgiana Subdivision, Barangay Mandalagan. Thank you so much. Kay Jonaline Ninyal de Crepito, good morning. Tamyaw niya ko no to kaya niya, Jonaline. Kay si Mark Balieminto. Mayang aga. Ma'am Homa Lomena, good morning man sa imo. Kay Emily Morden sang Barangay Kabug. Good morning. Good morning, mate. Kabog. Oo. Good morning, mati lang kami. Ay! Social. Mati lang kami di sa barangay. Ay, mate. Good morning. Mate lang kami di sa... Hindi, kaya wala ko nabasa ang whole sentence. Kasabad, Sabi classmate mo. Tawag ka mate. Si Kagawad Ulay Abalahon dira sa barangay Kabog. Morning dira si mo. Morning. Kumusta si Dr. Ano nga napilido naman ni Pat ko? Paminsari na Kagawad sa una tabla. Sino? Si Pat ko na... Panong dumata na assignment mo na? Kuha na sila. Text na karon sa akong siguro na. Ang imo nga, number one na... Marites. Hindi. Hindi na saya. Si Kwantuya, si Teray, Lina. Teresa, Lina. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Thank you so much. Kay J.R. Binigay, salamat man for the 75 stars sa padala, no? So, mga ka-action, keep on sending stars lang, ano? Yes. Si Maninoy mo, Lester Ray Benitez sa New Zealand, good morning, Oy, dira. Maninoy, good morning. Kay Maninoy, yes. Ginatotoo, tingin eh. Si boss bala makitanay kami ni Ayas, bala masaw. I-regards siya gina ang iyang akwan. Nga, ihada. Ihada. Yes. I-regards siya kay Ihada. Good morning, Maninay. By the way, press na panawag sa akin. By the way, press, hindi ko na sana ihada. Ay, bala mo, future ihada. Pero i-claim mo na nga ihada. I-claim mo na. Oo. Kaya mo magyapon mo sa tion nga i-official ka na nga Maninoy. Maano man nagyapon? May backlog ko magpertin ay kabuot sa imo nga Maninay. Yes. Teacher na sa Sumag National High School. Ay, very good. Very good. Very good. Sabad. Jesher Arcilia, morning man, sa Pasil, Barangay 6, Victoria City. Sa Zone 3 dira, no? Yes. Sakuragi. Amo ni sana padalagi na stars, no? Yes. Beautiful gid kuno ikaw. Matuyawan ko gani.
Maltese. Saan din ka sako? Diin ko sako. Taga Sa din ni Japan, si bro? Taga din ni si Sako Ragi man. Sa Japan, Kaya guro. nga, amo gini mo nga profile name. Pero mini siguro sako. Be check to be. Pero mini siguro sako. Ay, Kay sako, ragi. Sako Ragi. Oo, Sako, Ragi. palaging busy. Sako, lagi. May mo storya. Kabalo ka gwaps nga angayan ka mag-aritos, amo na kadako, gadugang gwap. Ay, buwas bala mo bakal ko sang mas dako. Kaya para mas gwapa pag yan, no? Bakal ka blasag nang daw tamburin lang ko na. Daw Prangka ka lang kung gusto mo tabunan Ano ko ka na lang tamburin? tsura ko. Ang tamburin bala ang ano na bala ang ginawa mo na bala ching ching. Hindi gali mo nakakanamin ko yan kuan na nang daw sa banda gid lang daw kadako. Cymbals? Hindi nang kuan lang ng Drum? Drums. Oh. Ay na, no no mo yan. Hindi para magdugal gwapa mo. Desan mo Christmas lang. Duga gwapa pero gagunto man. Amo nang ginatawag nga tiis ganda. Tiis ganda. Kasi hindi tadi kaigo sa kay sabad bimo. Tita soramon ko na nasopra kaigo. Di kay ko may ari, siyempre mabunggo sa sakili. Nasa bunggo mic lang mo gabanda. Ay lakla. Basta abi taga-piya ka estasyon. Ay nano ni. Standby na lang. Jesser Arcilia, salamat liwat for the 75 stars nga gina-send. Thank you very much, no? Kag sa mga ga-send sila sang stars, salamat gid, no? Kag keep on sending your stars kay lapit na lang aton nga anniversary Action Eden. Yes. Sa Action Radio Bacolod. Bantay ka mo. 53rd? 53th. Hindi, 53rd, no? 53rd anniversary naton on August 17. August 17. OMG. Bantay ka mo mga Yes. kaksyon. Ikaw preparado ka na for our trip, boat trip? Hindi pa mayo. Kay duda ko. Pang buyon ko. Sige lang, maidiyahan ta na. Hilot-hilutot na lang. I-bluetooth, bidanay sim. Please. Charot. Anon? Please. Ano? I-bluetooth. Bluetooth. I-bluetooth. I-bluetooth tayo mo buyon. Tapos kung hindi ka na, ibalik na Ibalik. lang. Pagka after. Enrique Caballo Subaldo Jr., morning madara sa imo, no? Kag dira kay Jan Acosta sa Bago City, maayong agaman, no? Sa mga kay Kwan, si Suzette Morales sa may Fermina sa Barangay Maaw, Bago City. Good morning. Kung sa sakon ga pa PM ni sa sakon si Suzette Morales. Pero tinatagali ka damo sa pamilya sa Fermina, sa mga Barangay Maaw. Puro Action Radio. Puro Action Radio. Wow. Sino pa ito kanina pag-greet ni Action Dorel nga taga mga Valero family bla. Yes, sa Nga Maaw, nga pamarinti sa akon kag gumakita na kuno kami taga anak ko kuduta. Uy! Wala mo ka bongga! Pwede ka pa marinti man? Bak mo hila nga fattening 150 kabilog. Hala! Iba isang 50 lang kuno mo taga. Uy, printi! Akon ta printi. Ay, mo gal. Mayara ka man nga imo yas na. Say mo lang ako marinti. Mga tag sila duta. Standby na sa tundugan nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:48. Sa detalye sa Balita International, mas nagdamo na nga pungsod sa kalibutan ang nagapanawagan sa Russia nga unta to ng giyera batok sa Ukraine. Lakip na din ang United States kag miyembro sa European Union. Sa statement, ang 40 ka mga pungsod ang nakasuporta sa Ukraine sa International Court of Justice kag nagapanawagan nga magkit-an nga wala sang lawful basis ang Russia agud magpatigan sang military action sa Ukraine nga una nagpahayag nga ginsulod nilang Ukraine matapos nakabaton sa report nga may plano ini nga i-massacre ang mga pro-Russian areas sa eastern Ukraine. Sa negosyo naman, ginapanawagan sa Philippine Federation of Bakers Association sa gobyerno nga pasakaan ang presyo sang regular nga pandesal.
Kag himuon nga 4 pesos ang regular nga pandesal, kag 8 pesos naman ang jumbo pandesal. Sila sa spokesperson sang grupo nga si Chito Chavez, nagasaka ng presyo sang raw materials, rason nga kinanglan pasaka ng presyo sang finished product. Naebaluan nga sa karon yara sa gyapon sa 2.250 ang presyo sang pandesal, kag nabudlayan na ang mga panadero bangon hindi manila pagbuhinan ang ingrediente, bangon hindi manila luyag madula ang kalidad sang ilang nga produkto. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 48 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 17 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 19 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginbasura sa isa ka Virginia judge ang pangabay ni Amber Heard nga liwat magpatigan sang hearing sa defamation case kundi napiyade ini sa iya anay bana nga si Johnny Depp. Ginpangabay ni Heard pagi sa iya abogado nga ipaiwan pamatbat kag penalidad nga $10 million. Madumduman, ginpahag sa abogado ni Heard nga hindi kasarang ang iya kliyente nga magbayad sang penalidad. Sa balita sa sports, napiyerde ang Gilas Pilipinas batok sa Lebanon sa score nga 95-80 sa hampang sa Jakarta, Indonesia. Ginpangunahan ni Wail Arakji sang Lebanon sa score nga 20 puntos samtang si Haik Gyokchan kag Jonathan Arledge ang may tingob nga puntos nga 38. Samtang si SJ Belanghel ang nanguna sa Team Pilipinas nga may 17 puntos kag tag 15 puntos naman sa Bobby Ray Parks kag Carl Tamayo. Samtang pasakay naman sa wheelchair pagwa sa basketball court si 30 Ravenna matapos naigo ang iyang ulo sa salog sang court kag nagdugo ang iya nga agtang. Balita espesyal! Good morning and happy Thursday sa atin sining mga ka-aksyon. Happy Thursday! Kag good morning dara na kay Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Yes, good morning man. Family Alvarez dira sa may barangay Tangub, Action Boy. Yes, Of course, ang family Pioho Store dira sa may Cedar Road sa Rosario Heights, Taculing, sigurado. Nagapamatigin sila. Thank you so much for listening. Good morning man dira kay Jan Acosta kag dira sa taga Purok Paho bara sa barangay Dulao, Bago City. Good morning dira sa inyo. Sa taga Purok Makasa, maayong aga dira sa inyo ha. Muning lugar ni ako ni Arwin. Okay. Purok Makasa. Kaga ara ko da kada ko may mga okasyon ara ko da. Very good. Makita ko na lang may mga Maninoy birthday ka? da. Abi ko maninoy. Abi ko maninoy. May mga birthday da. Kaya kuhan ko da, ginalutuan ko isang ako niya nga menu. Wow, sana Patutin. Wow ka namin. Oo. Kay Papa Pito, kag kay Mama Ruth. Sa may Boulevard. Yes, Good morning good dara sa morning inyo. man. Kay Aljan Celdis kag Erwin Gasapo sa Sigma Robs SB4 Game Farm. Ni Attorney Dag Pandan. Good morning man. Kompleto na iya. Kag nabalaan ko nga pamati gid gali si Dr. Anthony Ko diri sa aton. Good morning, Doctor. Thank you so much sa pagpamati. Kaya pa-check up ko to ligad sa iya. Ay, gali ka. Hambalya, pamati ko wala sa imo. Sa imo lang ya. Sa aton tanan. Yes. Kay Resty Dato dira sa Barangay 14. Good morning, man. Dira sa imo. Sa kay Stella Marie Celis dira, John Dexter Celis, morning sa inyo, no? Simona Carmona da, good morning. May morning. beach siya galito sa Kawayan. Hoy. Carmona Beach. Mons pang-invite man na be. Daw Aria Beach bala mo. Ay, bongga. Di pang-invite man be, bawo. Marilo Varon. Yes. Ay, kag before Galiaction Boy, before ko malipat, happy birthday sa akon best friend, Shara Ashley de Amampo. Happy birthday, Tots. Yes, happy birthday to you. May Flores Alcantara, morning man. Maria Lobaton. Good morning. Nathan Borromeo, good morning. Yes. Bugtaw, Panakyaw. Ara naman. Nasa na nakumplito kay medyo sa oras. Na? Dirita Action Boy sa atin sininga balita special. Mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una akong Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man?
Gaman sila gura. Cold water ka prevent Mga sa cold? trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, ang init sang lawas kung action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay Kaya na, may sang- extra nga puti. Oo, Do albino ka? kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko. Tano kayo Ay, mo. maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung init, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga iban mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya mo. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga ginapukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit, panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells na ginapapukay. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon ng ulo kasi kung magulpihan bala nga kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Mm. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefit si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, un magyapon, ano man? Tik bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Ti sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May Komplikado. muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Kanami sa gihada ko. Ano ba Si Jocelyn Song komedya bla niya hindi ka na magpaputi maninoy boy kaya karon hindi ka na si Boy Duran kung magputi ka. Ay wow. True. Mo na. Oo, amo na guro. Si Boy White ka na guro. Kung magputi ka. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse sa skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi hindi ko sigurado. pwede nga close kung aga, kaya di mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa i-check Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko wala na yung Or kung lain ang madesisyonan nga balita special sa Saturday, amo na bala i-discuss sa Sunday bala. Ikaw guess. Kita ka bala derma bala. Ikaw guess. No, amo naman naguro action boy ay. I-suggest niyo bala kay action boy kada Sunday, di ba may ihada ka nga? Ihada ko nga. Dermatologist.
Ayo. Na? Dermatologist to siya. Ay, ano to siya? Kwan to siya. Dermatologist. Da mga beauty, kwan balaya. Beauty conscious. Mga pangkilay, mga amo to siya. Tawag ako Mga- guro si Vicky ay. Vicky Bello. Uy, sus. Gawan ka sa ako now. Si Vicky Morales. Kalan. Importante hot or cold, importante maligo. Importante Bahala ka na ako maligo. mga hot or cold, basta importante maligo. Oo. Kaka-rejuvenate ko nung lawas maghulom sa Mambukal Hot Spring. Correct. Galing ka doon kamahal na sumambukal, no? Galing ito damo, daguruga pang Hindi Ay, wala, May gala. nanda. Pero daw nagmahal na, no? Kagabudlain action boy, kaya hindi ka nakadala outside food. Gusto na kayo mabakal? Oo. Sobra ang yan. Ano na ang kuha no? Hindi ba isang gobyerno na? Hindi ka kadala outside food? Pero sa akin, kung kayo madala ko yung karoon tinabal, hindi pwede ko dala tinabal. Hindi pwede ka, no? Di ba namin nadasugba-sugba si Gansuba na, no? Hindi pwede. Hindi pwede. Miss Georgia Gagasiran, morning liwat sa imo. Nami ko no steam inhalation, makarelieve gid sa clogged nose. Yes. Kag drink hot water kung if you're runny nose or sigis. Siling ni Roselia, iya ko na kung naagaw na paligo niya kung kaagahon, alabaab. Nga init. Alabaab nga init? Alabaab, ano man? May araman alabaab nga ka-cold. Alabaab na call. Sir, sakto bala kay palaligban. Nami ko na iya pamatsyag. Alabaab nga init. I-search na bala. Kung may muna. Kung may alabaab nga init, may alamaab nga bugnaw. Tunga-tunga. Sige. Mga ka-aksyon, inyong mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ako na sa bumba lang ang paligo. Kagi mo sa bumba, galing kakapoy. Di na mo ma-realize, kakapoy paligo sa bumba. Nga, kung ikaw ga bumba, dapat mo magbumba ka na yan. Kagamay pa daan sa ako sa una. Dapat mo magbumba ka na. Kung hindi siya magbumba, sa'yo mo bumbahin. Kung anong tubo. May bumbahin kung daan. Ikaw bumba, kaya hindi ka na magbumba. Amangod mo bala? Hindi ka na magbumba, kung bumbahan na ka. Ginakawat pang tubo sa una sa bumba. Pakaw. Pakaw panawag na. Tingala ko sa una si mama, taga-puli. Bit-bit ni tubo. Hindi kayo malukak. Si mama mo sa una, magpuli. Ginabit-bit ng tubo ang pakaw. Kaysa mga salawayo, siya munang ilampos. Feeling ko man. Yung Half day magamit. na sa bala sa una, si Kagawad Ems, half day na sa bumba. Sa una, kaya pang laban sa half day. Half day? Oo. Sabi ba? Yeah. Saan kita sa Action Hotline? Direksyon Artay Hupon. Ito sa buong Thursday, no? July 14. Tomorrow is Mother's Day. Saan na? Kag ang nyo news team. Action Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!